Okay, maayong gabi sa tanan. Sa tanan ng mga tagpalamati kag nagatutok sa aton nga Facebook live stream sa sini nga estasyon 88.1 Spirit FM. Maayong gabi sa tanan. Sa amon nga sa amon nga pinalangga nga pari Father Marvin Francisco. Father, maayong gabi kay sa imong kaupo dira kay Rene J. Pinaso, kay Jacob, kag sa akon man kabataan, sa akong panimalay, no, kay Renzi, Aubrey, Angelo, kag Eliza, sa akon bana, si Rodrigo, sa akon man apo, Luke, maayong gabi, kag sa kay Gilbert, okay, subong man sa akong tiya sa uton, kay Mama Mining, Minerva Kapilayan, kag si Eduha ka bata, si Ronald and Rowena, kay Ma'am Rowena, sa akon mga pakaisahan nga nagabulig kag nagabuylog dira subong sa ila nga sa kasubo no sa pagtaliwan ni Angkol. Maayong gabi sa inyo dira tanan sa Samar sa akon nga ugangan kay Francisca Kitalig Habines kag sa iya man mga kabugtuan sa akon bana kag kahinablusan nga nagatutok man subong no sa akon kabugtuan nga iban sa Sambuanga ang sa amon OIC sang Malitbog National High School, Ma'am Jerilyn Cardinal. Ma'am, good evening. Sa amon sa Tapa, sa Special Force, sa amon man Barangay Captain, Honorable Merly Bicodo, kaupo sa iya mga honorable nga mga kagawad, nga mga matutuman, and of course sa iya Treasurer and Secretary. Sa Darak Batch 26 kay Franz Espinal, kag sa iya Iloy, no, kaga Amay, Minerva and Roderick Espinal. Sa grupo sang Speakers Bureau of St. Mark Evangelist Mission Station, maayong gabi sa inyo tanan. And sa mga teachers nga mahugod-hugod gid sang San Miguel Ilaya Elementary School, maayong gabi man sa inyo nga tanan. Sa akon kaupod SPTA board and directors nga mga teachers, good evening sa inyo tanan, ma'am. Ikaw naman yung Sister Rose, may ara ka man bala sang luyag nga tamyamon sa subong nga gabi sa Tapas? Okay, good evening sa tanan, sa balay, sa akon nga bana si Gaspar Caro, sa akon duha ka bata, Nonoy Gilbert Caro na ara sa Europe, Noy, I miss you, kag sa kay Mary Shine, kay sa apat ko kaapo si Junjun, si Prince, si Gian, kag si Chingkay. Mayong gabi sa inyo tanan dyan, kag ang mga kabugtuan ko sa Marinduque, subong nagalantaw sila. Maayong gabi kaninyo na tanan, kag kay very mabuot nga amon pare si Father Marvin Francisco, kag ang tanan na ara sa konbento, hindi ko lang kamo pag-isa-isahon, kay ginpanmit lang do kamo. Sa mga Speakers Bureau, sa kang St. Mark, kay Ma'am Mirna, kay Sir Doroy, kag kay Ma'am Bilma. Mayong gabi kaninyo tanan. Yes, maayong gabi gid sa inyo tanan, mga utod naton kag sa tanan nga mga taga Pontevedra, sa Flock of the Divine Mercy Family dira, maayong gabi gid. Kag sa amon pinalangga nga kura paruko, Reverend Father Bernie Barrios and Reverend Father Josel Paraon, and of course ang gwapuhon kag hube namon nga pare no, bag-o lang na ordinahan ni Reverend Father Christian Diaz, kag sakay tunton sa sekretary ni Padre, maayong gabi, kag sakay Roberto Bulan. Kag luyagin ako ni pahibalo sa amon mga pamilya, sa amon mga kaparyentihan kag mga abyan sang akon lolo nga si Ramon Agi Vallejo, nga siya nagtaliwan na sang Enero 31, 2026. Kag siya ginahaya sa iya nga balay sa sitio Baybay, Poblasyon Ilawod, Malik, Pontevedra, Capiz. Siya igalubong sa Pebrero 14, 2026 sa takna nga alas 2:30 sa hapon. Kag ang iya nga lubong sa Mount Zion Cemetery sa Barangay Malagit, Pontevedra, Capiz.
Kag sa akon mga parents nga nagapamati dira subong, mayong gab-igid sa inyo, sa kay Doris Daria, kag sa kay Uncle Abelardo Dumol, mayong gab-igid, kag sa kapi dira kay Migs Kagab, maayong gabi sa inyo. Kag sa mga utod naton nga mga nagabiyahe subong nga gabi no, sa aton nga mga tricycle drivers dira no, maghalong kita sa dalanon kay daw wala gid ya untat ang pag-inulan sa subong nga gabi, masyado gid sa kabasa ang aton nga mga karsadahon, kag daw kadamo gid sa mga vehicular accident nga nagakahanabo subong. So kanay-kanay lang kita sa pagpadalagan no, hindi kita magsako kay makaabot gid kita sa aton mga palakadtuan kay nagaulan-ulan pagid siya sa subong no. Kag sa mga utod naton nga nagalantaw sa aton nga Facebook Live, maayong gab-igid sa inyo tanan. I-share gid ninyo ang aton nga live sa subong nga gabi. Kag pwede gid kamo maka-comment kung may ara kamo sang mga palamangkutanon nga gusto ninyo mahibaluan sa aton nga pagtuluhang Katoliko. Pwede nyo gid i-comment diri sa aton nga programa kay tinguhaan man naton nga pagasabto naton ina suno sa aton masarangan. O kung may luyag man kamo i-share nga mga experiences ninyo sa inyo nga kabuhi bilang isa ka Katoliko, pwede gid ninyo ma-share dira kay aton ina nga pagabasahon. Kag maayong gabi sa atmon nga mentor, Brother Dwayne Cartojano, no? Kabay pa nga panumdumon gid mo ang amon nga pasalubong sa imo nga pagbalik, kay amon gid ikaw pagasukton, no? Sa subong nga gabi, isa naman ka tupiko, no? Ang aton nga pagatun-an, nahanungod ini sa isa man no kadoktrina naton nga mga Katoliko, no? So kinanglan gid ini naton no sa pagtinlo sa aton nga tagipusoon, kag agud to nga mangintakos man kita no sa pagbaton sang lawas sang aton nga Ginoong Dios no. Madali na gid lang magasugod na ang Kwaresma. So sa pagsugod sang Kwaresma, amon siguro ang pinakauna nga dapat naton nga himuon is ang pagpaninlo sang aton mga kaugalingon, ang pagpaninlo sang aton nga tagipusoon no. Ang aton nga tupiko no sa subong nga gabi diri sa paathag, Restored by Grace, the Impact of Confession on My Spiritual Journey. So, tungod sang kaluoy sang aton nga Ginoong Dios, no? Ginhatagan niya kita sang kahigayunan nga baguhon ang aton nga kabuhi, baguhon naton ang aton nga kumbaga ang lakat sang aton nga pagpangabuhi sa adlaw-adlaw. Ginatagaan kita niya sang kahigayunan nga mag-reflect sa aton kaugalingon no, kay tungod sang iya nga kaayo kag sang iya nga grasya, tanan kita no naluwas no sa aton mga sala kay tungod nagpalansang siya sa krus kag ginhatag niya ang iya nga kabuhi para sa aton. So hibaluon naton no sa subong nga gabi no, ano bala ang kung baga, ano ang role sang confession sa aton nga kabuhi, no? Paano bala nga ginabag-o sini ang aton nga pagkatawo, ang aton espirituhanon nga pagpanglakaton, no? Bilang isa ka Katoliko, no? Ang iban ginatawag ini ang Sacrament of Confession nga Sacrament of Reconciliation. No, ang pagreconcile naton, pagpakig-uli naton sa aton nga Ginoong Dios, no? Kay nahibaluan naton nga bilang tawo, mayara gid kita sang mga kasaypanan kag mga kakulangan sa aton kabuhi no. Indi gid naton ma-perfect ang tanan. So gaabot gid ang tinion nga bisan yara pagani kita sa simbahan, indi gid makalikaw kita nga kun kaisa makahimo kita sang magagmay nga mga sayop. Ang iban gani hindi lang gid mga magagmay no, kay amo gani na kay tungod tawo lamang kita. May mga balatyagon man no, nagabatyag kita sang kaakig no kun kaisa no. Kung baga mas lalo pagid gani nga gapalapit kita ya sa sala kunyara kita nagaalagad sa aton nga Ginoong Dios no. Nagaabot gid na iya nga kung baga ang panulay mabasko gid ang pagtilaw sa aton lalo na kun kita nagaserbisyo sa aton nga Ginoong Dios no. May ara kita diri subong sang 5 ka mga palamangkutanon no. Kag ini nga mga palamangkutanon pagasabton ini isang aton mga sisters no, si Sister Lee, si Sister Lisa no, kag si Sister Rosalie, base man sa ilang nga na-experiensyahan no, sa ilang nga pagpangabuhi kag sa ilang nga pag-alagad bilang isa ka Katoliko no. Una nga pamangkot dira no,
nagapati bala kamo nga ang sakramento sang confessions o sang kumpisar naton nga mga Katoliko, biblikal, kag ini ginasuportahan sang nakasulat sa Juan 20, versikulo 22, tubtob 23. Kaya actually, ang iban abi nga mga Katoliko, no, wala man sila yaga kumpisar nga kay suno mga Bertoldo nga Katoliko kay suno sa ila nga isugid ko man yang akon sala sa pari kay siya gani basi mas makasasala pa sang sa ako, no. Amo ina permi ang mga rason sang mga Katoliko nga mga Bertoldo ang paminsaron, no, mga kulang sa ihibalo. Ako unta man kag sa indi. Madamo pakitaya sang wala may nahibaluan, no, sa aton nga pagtuluhan, no. So basahon anay nako, no, ang nakasulat sa Juan 20, no, 22, 23, no, ang hambal dira. Kaginhoy pa niya dayon sila, kag nagsiling, batunan ninyo ang Espiritu Santo, kung ginapatawad ninyo ang mga sala sang bisan sino, ti ginapatawad sila. Pero kung wala ninyo sila ginapatawad, ti wala man sila ginapatawad sang Dios. No, sa mga sisters, ano bala, no? Ang mahambal ninyo sini sang confession naton, sang pagkumpisar naton nga mga Katoliko, no? Kay kung baga yari gid iniya nakasulat, no, sa aton balaan nga kasulatan, no. Sister Lee, ano bala ang mahambal mo sini? Ang sakramento sang pagkonfisar isa ka biblikal kag sa nabasa na natin ni Ma'am Kaina nga naghalin sa sinulatan ni San Juan kapitulo 20 bersikulo 22 tubto 23. So sa sina nga mga dinalan sa balaan nga kasulatan nasandig nga aton nga pag kumpisar naangot gid sa dinalan sa Bible, sa Biblia, ara gid sa Biblia. Kag paagi sa aton nga paagi sa aton nga pagkumpisar, ginasurrender naton sa mahal nga Dios ang aton mga nahimo nga mga sala. Kay sa aton pagkumpisar naghambal kita nga nakasala ako sa pulong, sa buhat, kag sa huna-huna, ilabi na gid sa pagpatumbaya, ilabi na gid sa aton mga isig katawo. So sa sini hindi lamang nagbaton kita sang sakramento sa pagkonfisar, kundi mabaton man naton ang kapatawaran sang mahal nga Dios sa aton mga sala. Para sa akon, kung nakasala ako sa akon isig katawo, madali ako magpangayo sang pasensya, no? Kag wala ko ginakahuya nga nakasala ako sa iya. So sa aton pagpangayo sang pasensya, sa aton isig katawo, may duha man kabagay. Patawaron kita or hindi. So pero hindi do na aton sala kung hindi gid man siya makapatawad sa aton. Sa aton pagpangayo sang kapatawaran sang aton mga sala sa mahal nga Dios paagi sa sakramento sa pagkonfisar, mapahagan-hagan nato ng aton ginabatyag nga kabugat sa aton kaugalingon. Kay kun may mga sala kita sa aton mga isig katawo, bisan pa sa aton sa sulod sang aton panimalay, mabugat daya nga daron sa aton kabuhi. So kinahanglan hindi kita magkahuya sa pagkonfisar sa aton nga pari, no? Kay isa sanda sa mga gintugyanan nga kung ginapatawad kita sang aton mga sala diri sa duta, pagkapatawaron man kita sang aton amay sa langit. Amo lang ina, ma'am. Yes, no? Thank you, no, Sister Lee. Ikaw naman niya, Sister Liz, ano naman niya ang mahambal mo ya sang sacrament of confession naton nga mga Katoliko? Ang sakramento sang confession naton bilang Katoliko, no, ina nasandig sa biblikal, no, nga ginasuportahan sa Juan kapitulo 20 bersikulo 22, no, tabto 23. So dako gid ang akong pagpati sina tungod kay ang aton pagkabuhi diri sa kalibutan naangot man sa Biblia, no, sa ginsuguran may mga sala kita. Ang sala nga ginpanubli naton sa aton nga mga nahauna nga kaliwat, no, kay anang kay Eva sa pagdumili
sang aton Ginoo sang pagkaon apang sila ila nangin mangin malalison sila sa paghimo sina ano ginhimo gid nila ang di dapat no. So bilang epekto sang orihinal nga sala, ang kinaugali sang tawo naguba no bisan indi lubos kag nalapnan ini sang ignoransya, pag-antos, kamatayon kag huyog sang mga tawo sa pagpakasala no. Natabunan ang kalibutan sang sala apang ang Dios wala nagpabaya sa aton no sa pihak sang tanan ginsaad sa iya ginsaad sa baylo sa misteryoso nga paagi sa nauna nga maayong balita sa ginsuguran sa kapitulo 3 bersikulo 15 nga ang kalautan pagadag-on kag ang tawo pagabayawon sa iya pagkahulog sang sala. So gani bilang Katoliko, ang aton pagpangabuhi diri sa kalibutan kun aton pagabuksan ang aton kaisipan no kag ang aton nga muklaton ang aton mga mata sa kamatuoran ang aton painuino ang aton pagkabuhi initanan nasandig nasandig sa Biblia no. Ang Dios naghatag sang kasugtanan paagi kay Moises sa ang napulo kakasuguan no ang 10 commandments sang Ginoo agud nga malikaw kita sa paghimo sang mga kasalanan apang sa pihak sang ginhatag sang Ginoo sa aton kita gihapon nga mga tawo padayon nga nagpakasala. So sa gani iya ginpadala ang iya nga bugto nga anak para sa aton kaluwasan no na matay na banhaw sa pagtubos sa aton kag ang aton Ginoong Hesukristo, ang aton nga mga sakramento, hindi ina himo-himo lang sang tawo, kundi ang aton Ginoo mismo ang nagtukod, no? Para aton ina pagasundon, agud manumbalik kita sa iya, mangayo sang kapatawaran sa aton nga mga sala, maghinulsol kag magbalik sa iya nga sabak, no? Amo lang ina. Madamo gid nga salamat no Sister Liz. Ikaw naman ni Sister Rosalie, ano naman yang imo nga madugang dira? Okay. Nagapatigid ako sa sakramento sang pagkonpisar. Biblikal ini suno kay San Juan, Kapitulo 20, versikulo 22 at sa 23. Ginapatihan ko ginina. Kay ang sakramento sang konpisar, aton nga mabatyagan sa gugma sang Diyos. Hugasan naton ang aton mga sala, kag paagi sa pagsugid sang aton sala sa pari, kung anuman ang silot na ihatag sa aton nga tumanon, kag ihalad naton sa mahal nga Dios ang aton kabuhi. Kung nakasala ikaw, dapat mangayo ka man kapasensya sa imong ginimuan, hindi na nga basta mo lang pabayan mo lang, dapat mangayo ka man iti sorry kung anuman ang nahimo mo. Agod ang aton kasing-kasing daw maghawan-hawan kag ini nga pagpangayo sang sorry iga kabuhi sang gini kuanan mo itsala kag bisan ako man amuman. Yes, no. Madamo gid nga salamat Sister Rosalie, no. Actually, wala kita sang may ginahimo nga mga bagay sa aton nga pagtuluhang Katolika nga wala gid yan nakasulat sa aton nga balaan nga kasulatan, no. At tanan ina may ara gid ya sang Sabat, tanan ta nga mga palamangkutanon kag tanan nga ginahimo naton sa simbahang Katoliko, yara gid ina iya nakabase sa aton balaan nga kasulatan, no. Kag ang otoridad nga ina no sa pagpatawad sa mga sala ginhatag sang aton nga Ginoong Dios sa aton mga kaparian, no. Amo gani na no nga hambalin nila sa Juan 20, 22-23 no nga batunon nila ang Espiritu Santo kay kung sinong ila mga sala nga ginapatawad diri sa ibabaw sang kalibutan ti pagapatawaron sang Dios. Ti amo ina gani ang rason kun nga kita nga mga Katoliko nagakumpisar sa aton mga kaparian. It's because the power to forgive sins ginhatag sa aton nga simbahan agud to nga ipahanumdum sa aton nga bisan ano pa kadako ang aton nahimo nga sala ti ang aton nga Ginoong Dios sa iya nga pagkaluoy sa aton, no, mas dako pagid ang iya nga pagpalangga sa aton tanan, no, kag ang iya nga pagkaluoy, no. Importante gid yan, no, nga kung nakahimo kita sang kasaypanan, kung nakasala kita, kinahanglan gid sa naton nga magkumpisar. Kag ina may balasihan sa aton balaan nga kasulatan kag isa ina sa otoridad
nga ginhatag sang aton nga Ginoong Dios sa aton mga kaparian. That is why no, kitaya sa simbahang Katolika, may ara kitaya sang pagkumpisar nga ginahimo. Agud to sa pagtinlo sang aton kaugalingon kag sang aton nga tagipusoon no. Kay nagapakita lamang ina no, if we submit ourselves to confession, nagapakita lamang ina nga kita mapainubuson nga klase sang tawo. It's because gina-acknowledge naton ang aton kasaypanan kag ang aton nga kakulangan. Another thing is ang pagkumpisar naton, it leads us to reconciliation sa aton nga Ginoong Dios. Kay ang sala, kung kita nagapakasala, nagapahilayo ina sa aton sa Dios. Amo na ang sala, nagapahilayo sa aton nga Ginoong Dios. Kag ano man kadako o kung kagamay ang ina nga sala, nagapaluya ina sang aton nga relationship sa aton nga Ginoong Dios. Pero pinaagi sa isang confession no, amo iniliwat no ang mag-aayos ang aton kalag, mag-aayos ang aton tagipusoon kag magiging way sa aton nga pagpalapit liwat kag pagpanumbalik no sa iya. Tungod sang iya nga grasya no kag pagpalangga sa aton no. That is why may ara kita sang confession no. Kaangay gani no sang natabo sa istorya sa Lucas 15:11-32, istorya sang the prodigal son nga kung sa diin nga gintunga sang ila amay ang ila nga manggad sa ila nga magutod kag siya iya ginkuha niya ang iya nga kapartihan kag naghigya-higya siya, nalumos siya sa pagpangalipay kag wala niya gingamit ang manggad nga ginhatag sang iya amay sa maayo. Gani nagsuffer siya kag na-experience siya niya ang kaimulon kung baga nadula siya sa matadlo nga dalan tungod na pariwara ang iya nga pagpangabuhi. Pero ano ang natabo sa iya, hindi bala nga sang pagkamarasmas niya sang iya nga nahimo nga kasalanan, hindi bala nga nagbalik siya sa iya nga amay kag nagpangayo sang kapatawaran. Ti anong ginhimo sang amay, ginwelcome siya, ginabi-abi siya kag ang amay nagpa-fiesta pa no, may handaan nga ginhanda para sa iya nga pagbalik. Ti amo man ina ang aton nga Ginoong Dios, nalipay siya kun ang isa ka makasasala, magpanumbalik sa iya. Ti gina-welcome gid ina niya, may selebrasyon gid ina didto ya sa kalangitan ang mga anghel kun ang isa ka tawo nga makasasala, magpanumbalik sa Ginoong Dios kag magpangayo sang kapatawaran sang iya mga sala. Another thing is, ang confession leads us to gahatag sa aton sang peace of mind sa aton nga konsensya no, may peace ang aton nga conscience kag kumbaga there is an interior healing inside our hearts. Sa sulod sa aton nga pagkatao no, kung nagakumpisar kita, kung nagamasakit ka gani no, nagatake ikaw sang bulong or gina-injectan ikaw, ginapasulod sa lawas mo. Ti pag-effect na sang bulong, mabatsagan mo nga daw nag-ayo ang imo nga nabatsagan, daw nag-ayo ang sakit nga nabatsagan mo no. Kay ang sala, amo ina ang nagapabugat sa aton nga kalag. Kag kung tuman kadako ina nga sala no, nagaabot ang time nga napi-feel guilty na kita. Kung baga daw na guilty na kita sang aton nga nahimo, nagagana ng aton nga konsensya, gusto na naton nga i-correct. Ako unta na tani ang nahimo ta nga sala. So hindi na kita matulugan. So stress na kita, depressed na kita tungod balaan naton nga sala ang aton nga ginobra. But confessions brings peace that only God can give. No? Kag ang pagkumpisar amo na ang makahatag sa aton niya sang sang kapayapaan sang aton nga panghuna-huna kag sang aton nga tagipusoon no. Hambal gani dira sa Isaías 1:18 no. Nagsiling ang Ginoo, dali kamo husayo naton ini bisan ano kahigko o kon kadako sang inyo sala, limpyuhon ko ina agud mangin matinlo kamo. So ginagda kita sang aton nga Ginoong Dios no sa pagpalapit sa iya. Kag kung ma-realize naton na mabatsagan naton after a sincere confession, daw pamatsagan naton daw na bag-o kita nga tinuga, daw there is something nga kung baga nag-change sa aton nga kaugalingon, daw pariyo na balasang naglaba ka lang sang puti nga nilabahan no, gin-applyan mo sang sunrox, tapos paghalay mo sa initan, makita mo tong higko to, nadula, nagsinaw-sinaw na ang kaputi. Tiyan mo man na, if we go through confession, mabatsagan naton nga there is something wrong within sa aton nga kaugalingon no. Mga sisters no,
kung baga bilang tagasimbahan, bilang alagad sang Dios. May ara kita sang kadungdanan, no? Nga ang aton isig kapareho ipalapit man naton sa aton nga Ginoong Dios, no? Nga dapat gid bala nga i-encourage naton ang aton mga kabataan, bisan pagani ang aton mga katigulangan nga magkumpisar kung may kahigayunan lamang sila, kag hindi lamang nga obrahon ina sang makaisa sa isa ka tuig, kasubong sang aton nga pagpati. So nga dapat gid bala nga encourage naton nga dapat bagay sang iban bisan makaisa lang sa isa ka tuig, makakumpisar ka sang imo mga sala. Pero mas maayo pagid gani kung hindi lang isa sa isa ka tuig. Every time that we commit sins, kadto kita sa pare kag ituad ta aton nga sala. So nga there is a need gid sa aton nga i-encourage gid ang aton mga kabataan. Uko ng kapareho man nato, no? Sister Lee, sa imo, abi? Okay, ma'am. Dapat gid man naton nga i-encourage ang mga kabataan, especially ang aton mga kabataan mismo sa aton panimalay, kag mga tigulang nga magkonpisar tungod sa pagkonpisar. Isa ini ka paagi sa sanahambal mo na ma'am kaina sa pagpakinguli sa aton sa mahal nga Dios. Tungod kun kita nagapakasala, nahamulag kita sa grasya sang Dios. Kung kisa manotis naton nga malayo kita sa grasya sang mahal nga Dios. Tungod may mga sala pa kita nga wala naton makumpisar, kag wala pa naton mabaton ang kapatawaran halin sa aton mahal nga Dios. Gani paagi sa sakramento sang pagkonpisar, mapatawad ang aton mga sala, ilabi na gid ang sala naton sa pulong, sa buhat kag sa hunahuna. Ilabi na gid sa aton pagpatumbaya kag sa aton mga kasalanan sa aton mga isig katawo. Gina-encourage gid naton ang mga kabataan kag mga tigulang nga magkonpisar. Kung ila makita nga kita nagakumpisar man, especially sa aton mga kabataan, hindi naton sanda ma-encourage nga magkumpisar kamo kung hindi nanda makita nga kita mismo nga ginikanan, waay man nagakumpisar. Mahambal na karon aton nga kabataan, hay ikaw gani ma, waay ka man gakumpisar, sugoon mo pa kami. No, so dapat makita anay ina sa aton nga kaugalingon kay mabudlay ang mag-encourage sa aton mga kabataan kag sa aton mga katigulangan kung hindi nanda makita ang example sa aton nga kita nagakumpisar sa aton nga pari. Paagi sa pagkumpisar, ginasurrender naton ang aton mga sala sa mahal nga Dios, kag mabato naton ang pagpatawad paagi sa hantop naton nga paghinulsol, no? Kay dira gani sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 7, may kalipay sa langit tungod sang isa ka makakasasala nga naghinulsol sang ilang mga sala, no? Kag sa Lucas 23:43, si Jesus nagsiling sa isa ka makawat nga yaupod nga ginlansang sa krus, nga nagpangayo sang patawad sa iya. Ang siling sang aton mahal nga Dios, karon gid nga adlaw mangin kaupod ko ikaw sa paraiso. So daw ano bala ka malipayon sa aton kung may isa o kung duha nga kabataan kita nga ma-encourage nga makakumpisar. So ginahimo gid man namon ina ma'am sa amon nga summer catechesis kag sa amon nga coming school recollection, no, kag sa mga katigulangan man, no, gina-encourage gid namon sanda especially ang aton mga katigulangan nga hindi na gid makasarang magkadto sa simbahan, no, ginatinguhaan gid namon ina sila sa pag-encourage nga makadtuan sang pari kag mapakumpisar, at least mabato nanda ang sakramento sang pagkumpisar, mabaton pa nila ang sakramento sang pagkalawat, kag subong man ang sakramento sang badlis. So bilang mga nag-aalagad sa simbahan, dako gid ang aton nga katungdanan sa pag-encourage sa aton mga kabataan, especially sa aton nga mga pamatan-on subong, no? Kag sa iban man naton nga mga kauturan nga mga tigulang, kay sang gamay pa ako may nabatian gid ako nga isa ka tigulang nga ako nung makumpisar siya kay pari, ang pari tawo man tawo man lang ang pari. What if kuno nga kun magkumpisar siya, direkta na lang sa Ginoo. Hambal ko ang aton mga kaparian amo ang gintugyanan sa aton mahal nga Dios sa aton nga pagkumpisar, no. Balaan naton nga wala pa kita kahimo sang sala,
balaan na sang Ginoo ang sulod sang aton tagipusoon. Balaan sang Ginoo kung ano ang aton nahimo nga mga kasalanan, no? So, pero tungod nga nabase ina sa biblikal, kinahanglan gid naton nga tumanon nga kita magakonpisar gid sa gintugyanan ang aton mga kaparian. Tungod gani nga kung hindi kita magkonpisar, paano kita mapatawad sang mahal nga Dios sa aton mga kasalanan. Kag sa nasiling ko na kaina, mabugat nga daron sa aton kaugalingon kung may ginahuptan kita nga sala sa aton kaugalingon. So gani nga bilang nag-aalagad sa simbahan kag sa mahal nga Dios, padayonon naton ang pag-encourage sa aton mga kabataan, especially gid sa aton nga mga youth subong kag sa aton man nga mga katigulangan nga hindi na makapalapit sa simbahan. Yes, no, isa gid inaiyak ka maayo nga buluhaton no, Sister Lee, no, ang mangin instrumento kita no sa pagpanawag sang aton mga kauturan no, sa pagpanumbalik sa aton nga Ginoong Dios kag sa pagtulid sa ila no, sang mga buluhaton no nga makapalapit sa ila no sa aton nga Ginoo no. Ay ikaw naman ya Sister Liz, ano ang mahambal mo sina? Pagi sa sakramento sang kumpisar, nga nagapatawad sang masala nga nabuhat pagkatapos ang bunyag, isa ini ka halintang o tion sa aton padulong sa maayong pagbag-o. No, makahatag sang kaninong sa aton painuino, kaga sa pag-umwad makaagom kita sang kaayuhan sang aton nga kalag. So gani dapat i-encourage gid naton ang aton mga kabataan kag mga katigulangan sa pagkumpisar. Hindi lamang isa sa isa ka tuig, kundi sa tion nga makahimo kita sang sala. No? Sa gilayon, hay malapit doon ang pari ka naton. So pwede kita makapakumpisal ura-urada kung gusto naton nga matinluan ang aton nga kaugalingon. No? Kaga ilabi na gid kung nakalapas kita kag nakahimo no sang mga sala batok sa napulo kasugo sang Dios. So ang aton kabuhi diri sa kalibutan umalagi lamang, so dapat nakapreparar kita sa tanan nga tinion. Hindi ta mapaktan ang atong nga kabuhi. No, kinahanglan ara kita sa grasya sang Ginoo sa pag-abot sang tion nga handa kita sa pag-atubang sa iya. No? Kay samtang kung nakapakumpisal kita kag sa katigulangan, dapat i-encourage man naton tungod nga ang mga katigulangan ilabi na gid ang hindi makairo, buligan naton sila nga makakumpisar, makapangalawat, no? Makapabadlis para man sa parang may kalag man kita nga mabuligan no, sa katigulangan labi na gid. Kaga tungod kag paagi sa pagkumpisar, ang aton lawas kag kalag magabag-o, marinyo kag makapanumbalik kita sa iya, makaatubang kita sa iya nga may katinlo sang tagipusoon. Kung gisabi ko makahimo kitag sala kag hindi naton ina makumpisal no, bisan sa pagsimba may ara kita nga guilt, may ara nga guilt sa atong tagipusoon. No. Hindi kita makatulok sa crucifix sang Ginoo. So, kinahanglan gid ang confession for reconciliation. Amlang gid. Yes, no, amen to that, no, Sister Liz. Ikaw naman ni Sister Rose, may ara pa ba ikaw sang idugang? Dapat gid man na encourage naton ang mga kabataan, pati ang mga katigulangan. Una dapat tudloan naton sila kung paano magkumpisar. Kag dapat una gid kita mga nag-aalagad sa simbahan. Agud to i-follow nila kita kung paano ang magkumpisar. Kag dapat kamaan kita magtudlo sang basic prayer. Agud ang mga bata makabalo kung ano ang himuon kay kita tanan nga mga binunyagan nga dapat makabaton sang sakramento sang pagkonpisar. Kag ang pagkonpisar hindi lamang makaisa. Hindi lamang makaisa himuon kag dapat adlaw-adlaw na pagpangabuhi kita makahimo sang sala sa pulong, sa buhat, ilabi na gid ang sa pagpatumbaya. Walang perpekto na tawo sa kalibutan. Dapat magkonpisar gid kita kung ano ang atong nahimo na sala. Kag dapat magpangamuyo kita sa adlaw-adlaw nga tanan.
Yes, no, sister, no, tama ina, no, bilang mga laiko, no, isagid ka katungdanan naton ang pag-encourage, no, sa aton nga mga kauturan, no, sa nga magkadto sa simbahan sa pagkumpisar, no, sa kayong confession is pagtinlo ina nato, no, sang aton nga kalag, kag sang aton nga konsensya, no. Hindi lamang himuon nato ni sang makaisa ang ba ko na kaina, no. Dapat if makakumit kita sang sala, especially mortal sin, no, hindi kita magkalipat, no, sa pagpalapit sa aton nga mga kaparian. Tama tong inyo nga ginahambal, no, nga dapat pati ang aton nga mga kabataan tun-an gid nato, no, nga magpangumpisar sila, no, sa ilang kumbaga sa bata pa lang sila dapat matun-an na nila ina agud tong hasta magdalagko sila, no, madala nila ina pero matudlo ina naton sa ila kag maka-encourage kita sa ila sa paghimo sina una best dapat naton ipaintindi sa ila, no. Ano bala ang impact sang confession sa akon espirituhanon nga kabuhi? Paano bala ini nga magabag-o sa akon? Kumbaga ano ang changes nga mahimo sini sa akon in my spiritual life, no? Dapat ipaintindi naton ina sa ila kay ang iba na bigahambal. Pakadtuon niyo pa ko tuya sa pare kag magkumpisar nga makasasala man na sa gani. Tapos pag isinugid ko tuya sa iya ang akon sala ay kung ichismis pa kuya karon. Sa man no ang iban may mga pagduda. Kay kumbaga sarado ang ilang nga panghuna-huna kag ilang nga tagipusoon, no. Kaya ang ilang nga pananawan abi ano amo na nga once nga i-confess mo ang sala mo, especially kung mortal sin ina. Di basi mabalaan pa sang iban. Especially kung ang pare kilala nila. Nahuya sila magpalapit sa simbahan kag magpangumpisar. Lalo na kung ang pare kilala sila. Kay basi i-chismis sila sa iban. So that's the reason man, no. Kung kaisa nga ang may mga utod kita nga hindi iya magpangumpisar, no. At tandaan nato, no, ang confession has a great impact, no, sa aton espirituhanon nga pagkabuhi una, no. A confession restores our fellowship with God. So kamba ko pareho sang hambal ko gani kaina, no. Kung baga naging guide ini, no, agud nga makapanumbalik kita liwat sa aton nga Ginoong Dios, no. While salvation is a one-time act, daily fellowship with God is often hindered by sin. So, ginabalabagan kita sang sala nga makapalapit kita sa aton nga Ginoong Dios. Pero, if we go to confession removes the barrier of unconfessed sin, restoring the intimacy that sin breaks. So kung baga, kung magkumpisar kita, ang barrier nga to, ang gapamalabag nga ato nga agud makapakig-angot kita liwat sa aton nga Ginoong Dios na dula na. Kung konsultahon naton ang Biblia, no, may ara ina sang biblical basis sa unang Juan 1:9. Pero kung ituad ta sa Dios ang aton mga sala, masaligan siya sa pagpatawad sang aton mga sala, kag sa pagtinlo sa tananta nga mga kalainan, himuon niya ini tungod nga matarong siya. So, ara nakasulat sa Biblia. So, kung ang iban, gahisitate, ubra-ubra lang niya sang pare, no. Ara, may balasihan kita sa Biblia, no. Kung may mga Biblia ka mo da, pwede yung mabasa, unang Juan 1:9, no. Ituad naton sa Dios ang aton mga sala. Hay, hindi man na di ang Dios ka panaog para magpamati sa aton. Amo gani na, no, ngagikan sa mga tao, ginpili niya ang aton mga kaparian nga agud sa pag-alagad sa iya kag mangin instrumento niya, no, sa pagpaabot sa iya mga pulong sa aton. Kay bisan makasasala ang aton mga pare, no, kung kaisa hindi man naton ginatanan tungod tao lamang sila. Tiway kita daya mahimo kay sila ya ang gintugyanan sang aton nga Ginoong Dios. Sila ya ang may otoridad. Kay nagikan sa aton nga mga tao, sila ya ang pinili. Kay kung anghel na ina sila da karon, hindi nila maintindihan ang aton balatyagon. Kaya ang anghel wala sang balatyagon. So kung sa anghel kita karon makumpisar sang aton na himo nga sala, hindi siya makabatsyag sina. Hindi yatas na mahangpan tungod wala sa balatyagon. Amo gani na, no. Nagikan sa mga tawo ginpili ang aton mga kaparian. Agud nga magserbi sila, no, nga instrumento. Nga agud to nga mapalapit kita sa aton nga Ginoong Dios. Another thing is
confession triggers deep healing and release. Kay if ituad naton, if we confess our sins, feeling mo ang tunok to sa tagipusoon mo, duging bugnot sang amat-amat. Feeling mo there is conversion nga natabo sa imo. Confession is described as a healing action that addresses spiritual, emotional, and even physical burdens caused by holding onto guilt. Amo gani inano nga kung may manakasala ang aton mga utod sa aton, we are advised nga patawara siya. Bisan wala pa siya nagapangayo sang kapatawaran. Kay agud to ikaw ya, tinlo imo konsensya, kag magapadayon ikaw ya nga magakabuhi nga malipayon. So amo na gani nga gina-encourage gid kita to forgive the sins of our debtors. Patawaron tang sala sa aton mga kauturan nga nakasala sa aton. Tidiin naman ina sa Biblia, no? Ara sa Santiago 5:16. Gani magtuad kamo sang inyong mga sala sa isa kag isa, kag magpangamuyo ay agud mag-ayo kamo. Kay dako ang mahimo sang pangamuyo sang mataro nga tawo. Tio biblical basis naman. Santiago 5:16. Magtuaray kamo sang inyong mga sala kag magpangamuyo ay. So we are encouraged to forgive each other's sin and to pray for each other. Magpangamuyo ay kita sa isa kag isa. Kay ang pangamuyo sang mataro nga tawo may dako nga gahom kag ginapamatian sang aton nga Ginoong Dios. Tiyan mo gani na kinahanglan kita magkonsulta sa pari kung nakasala kita. Kay ang pari ang magapangamuyo sa aton for the absolution of our sins. Kay amo nang sugo sang aton nga Ginoong Dios sa aton. Nga dapat naton nga pagahimuon, magpangamuyo ay kita sa isa kag isa. So tanan nga ginahimo naton, no, may ara gid sang kung baga balasihan sa aton balaan nga kasulatan, no. Sa Salmo gani, no, na-experiensyahan dira ni David, no. Na-experiensyahan niya ang physical and spiritual relief after nga nag-confess siya, no. Nagtuad siya sang iya mga sala. Nagpanibag-o siya sang iya nga pagkatawo sa Salmo 32:3-5, no. Sang wala ko pa matuad ang akon mga sala, nagapangluya ako. Daw sa nagakumod-kumod ang akon mga tulan tungod sang akon pag-ugayong sa bilog nga adlaw. Kay adlaw gab-i ginasilutan mo ako, nawad-an na ako sang kusog. Pareho nga nabulad ako sa init sa tingadlaw. Dayong gintuad ko ang akon mga sala sa imo. Wala ko ini gintago. So amo na, no? Desidido ako sa pagtuad sang akon mga sala sa imo, kagin patawad mo ako. Te kaangay ni David, no, sa Salmo, amo ning iya nga ginhambal, no? Sang wala pa siya makakumpisar, sang wala pa siya makatuad sang iya nga sala. Feeling niya nagapangluya siya. Weak siya. Feeling niya there is something wrong sa iya kaugalingon. Feeling niya wala siya sang kusog. Tungod balaan niya sa kaugalingon niya nga may sala siya. Imagine hasta sa iya nga tulan, ba't sa ganiya ang pag-ugayong sa bugos nga adlaw. So sa adlaw kag sa gabi, feeling niya ginasilutan siya. Siyempre kung may sala ka nga nahimo, hindi ka matulugan. Gustong matulog. Kay pilaw-pilaw ka na, pero do tublag ikaw, you are being disturbed. Kay may sala ikaw nga nahimo. Tiyan mo na ang experiensyahan ni David. Sang wala pa siya magtuad sang iya nga mga sala. Hano pa ganihang balya? Do sa nawad-an siya sang kusog, kag pareho siya sang ginbulad sa tingadlaw. Pero ano ginhimo niya? Gintuad niya ang iya nga sala. Kag nabat siya ganiya ang pagpatawad sang aton nga Ginoong Dios. So it restores our well-being. It restores us not only spiritually, but it restores us physically, no? Kung baga, kung nagpagsik siya dason sang na-confess na niya ang iya mga sala. Amo gani na nga ang confession cleanses and purifies our soul. Confession is not just about being forgiven, but being cleaned. It allows the blood of Jesus to wipe away the stain of sin. So gintinluan kita sa dagta sang sala. Biblical basis naman kita, mabasa ina naton sa unang Juan 1:7. Pero kung nagkakabuhi kita sa kasanag,
Subo nga ang Dios kasanag, may paghiusa kita kag ang dugo ni Jesus nga anak sang Dios nagtinlo sa aton sa tananta nga mga sala. So the going to confessions cleanses and purifies us. So it transforms our heart, making it white as snow, and aligning it with God's holiness, no? Sa Isaías 1:18, no? Amo na, ginatinluan kita sang aton mga sala. Ang confession cleanses us from our sins. Agud nga mangin matinlo na kita. And of course, it cultivates humility and dependence on grace. Nagapakita ini nga kita may pagpaubos kag nagakinahanglan sang grasya sang aton nga Ginoong Dios. Hindi mahapos ang pag-ako nga makasasala ka. Hindi mahapos ang pag-ako sang isa kasala. Do you agree with that, Sister Liz? Ikaw, be? Yes. Matuod ina. Hindi mahapos ang pag-ako sa imong nga sala. Pero kung ikaw nagakumpisal hantop sa imong tagipusoon, mabatyagan mo ang kapatawaran sang Ginoo. Nabatyagan ko na experience ko na sa akong kaugalingon, no? Sa ang ara ang kabugat kag ang tunok sa imong tagipusoon, sa bisan ano nga pamaagi sa pagginawi mo sa matag adlaw, hindi madula. Pero kung nagakumpisal ikaw, nga may hantop sa imong tagipusoon, nagapanumbalik ang kapagsik spiritually, may ara ka nga inner peace. And syempre ang kumpisar is isa man ina sa check up man ina, no? Kinahanglan naton ipa-check up ang aton nga kaugalingon, ang aton nga espirituhanon nga pagginawi, no? Para nga malimpyuhan kaga amo ina nga manumbalik ang aton nga kapagsik sa aton nga sa aton nga kalag. And at the same time makaalagad kita sa Ginoo nga matinlo ng aton nga konsensya. Pero sa pihak sina nga tanan sa confession mo ara nagapabilin ang mga consequences, no? Tungod na tabo na ina sa aton nga kabuhi. So aton ina pagabatunon kag sa amat-amat lang nga madula ina. Mo lang gid ina. Yes, no, sister, no? Kay kung baga tungod gani tao kita kon kay isa nagapangduha-duha kita. Kung baga nga ituad ko bala ini ang akon nga sala or ikip ko na lang sa akon nga kaugalingon, no? Tanan man kita I know naga-practice ang confession kag tanan kita balaan ko nagakumpisar, no? Ano bala ang inyong na-experiensyahan, no? Sa imong experience abi, no, mga sisters, ano bala ang inyo na batyagan bag-o pa kamo magkumpisar? Kag after nga makakumpisar ka mo, no? Ano bala ang inyo nga feeling, no? Ikaw, Sister Rosalie? Sa akon nga bahe, no, kag na-experience, syempre, may kahadlok. Pero, kung makatapos ka na sa pagsugid sang imong mga sala, kag na konpisar mo na ini, no, magahawan-hawan ang imo tagipusoon. Ilabi na gid kung napatawad na ikaw sang imo mga sala, kag makabaton sang sakramento sang pagkalawat. Kung ano man ang nahimo mo nga masala sa imo isig kat pareho, dapat mangayo kait kapatawaran. Agod matinloan ang atong hunahuna kag tagipusoon, kag ini dapat himpit agod ang grasya sang mahal nga Dios magpanumbalik sa aton tanan. Ikaw naman Sister Lee, ano ang feeling, no? Before and after confession, no? May ara bala ikaw nga nabatyagan nga something, kung baga, nga nagbag-o sa imo nga kaugalingon or kaangay ni David, no? Nga daw sang una, feeling mo wala ka pa kakumpisar, feeling mo daw nagamasakit ikaw. Pero after nga you go through confession, feeling mo you are alive again, no, Sister Lee? Yes, ma'am. Saway pa ako makakumpisar o kung before confession, siyempre una nga nabatyagan, kulba. Kulba, katahap,
kahuya, especially tuod kun matubala hambal kaina nga kun kilala ka ni Father. Pero ay man nagasulod sa pinsar ko nga imarites ay kay siyempre di ba may selyo ang aton nga confession. So hindi pwede nga ipanugid-sugid sang pari kung ano man ang aton nga mga nahimo nga sala. Kay sa pagkadamo-damo sang nagakumpisar sa ila hindi na naman dumduman ang aton sala. Okay, so lain ba lang ako nga feeling sang bata pa ako nga nagkumpisar ako before, no? Nang hambal ko sang una at the age of 8 years old, I am first communicant. Hambal ko, paano ta akong magsugid kadya karon kasala ko sa pare man? Mayad siguro itali ko sa akon nga tudlo ay. Siyempre, as a produkto sang broken family, so ay sang may nagatudlo sa imo kung paano ka magkumpisar, no? Basta mahamba lang ang imong lula ay may makumpisar ka karon ha. Okay po. Pero why mat nagatudlo kanimo kung anong imong himuon. No, okay. So hambal ko mga 5 lang guro kabilog akon isugid para nga ang pinaka nakon lipot-lipot man nga pangamuyo. No, amo da akon experience before sang bata pa ako. Pero sang natubuan na ako sang buot nga ginarelate ko lang abi ma'am kay kabudlay abi kun isa ikaw kabunga sang broken family bala nga wa isang may nagakatikesis sa imo. Nagakatikesis yung iban nga bata dito sa may Tianggi or diin to nga mga lugar ikaw yara sa may bintana lang nagagawa-gawa kay hindi magsugot ang imong lula nga magpangsimpon-simpon ka dito sa mga kabataan. So sang amat-amat na ako tubo gintunaan ko ina kung paano ako magkumpisar. Sang subong na siyempre ara man gihapon ang katahap kag ang kahuya. One time ang ako na experience sa nagligad nga mission station nga akong ginserbihan may ara kami nga ginhiwat nga Lent recollection. Ambot ko naka ano ka mga duha sadto. So siyempre ang pari namon siyempre kilala gid kami as aktibo nga mga katikista kag mga mother butlers. Hambal namon nagakasugot kami hindi tayo magpila kay Father Juan karon dito tayo mapila sa pihak nga pari ang sa naghatag sa amon sang rekoleksyon. Ay nagkasugot na kami ma'am kay siyempre nahuya kami magkumpisar sa amon nga pari. Sumayo tuya sa amon nga speaker kay hindi kami kilala. Hay dito na kami nagpila. Tapos pag abot sang ano na oras naglisensya na tuya ang pari nga mauna uli ang amon nga speaker dabi kay hapon na kag malayo pang iya nga ulian. Hay way kami sang mahimo, way kami sang choice kundi nga magbalik dito sa amon pare. Kag didto kami magkumpisar. So amo gid akon nga na experience before ako magkumpisar. Pero sa subong ko na nga panimuot, mas manami gali magkumpisar kun kilala ka sang pare. Kun mahambal naton nga close mo ang imo nga pare. Kay way ka mahuya magsugid sang imo mga sala. Kun kisa sorry lang sa aton mga kaparian. Kung kisa hindi na niya sala, yung ginasugid ya ma'am, kundi pati problema na niya sa kabuhi. No, doon nahimo na lang yung ganit sila Father nga para utuwasan sang ano no. Kay, siyempre bala, sa ako na batyagan, may dako kita nga pagsalig sa aton kaparian, kung sa iya kita nagakumpisar nga kung kisa pati ng aton problema sa aton kabuhi, ginasugid na naton sa aton nga pari. Tungod sa dira nga paagi, nabatyagan ko nga nagamagaan ang akon nga kaugalingon, nagahawa ng akon tagipusoon, kung makakumpisar ako sa pari. Kag may kaisog ako mag-atubang sa mahal nga Diyos. No? Kung ara kita sa sala, bisan ang imahin na lang sa aton altar, doon di kita makaturok sang tampad. Diba? Kaya na paminsan, nandun na akig ni sa akon magturok si Jesus Christ man. Siguro may mga sala pa ako nga wala masugid. So amo day ang manami gidya sa akon pamatyagan kun nagakumpisar ako sa pari. Katawhay sang imo pamatyag, makatulog ka sang tampad sa at imahin nga yara sa aton altar, no? Nga hindi kita mag-umpaling bala nga ginatawag, no? Kay siyempre kun may guilt kita sa sulod sang aton tagipuson, hindi kita makaturok sang tampad sa aton nga mahal nga Dios, sa imahin sang aton mahal nga Dios. So sa akong experience, after nga makakumpisar ako, nagmagaan ang akong nga pamatyag. Kag, I'm sure,
ginpatawad ako sang mahal nga Dios sa akon mga sala. Yes, no, amen, no, sister, no. Ikaw naman yung Sister Liz, ano naman ang imo ma-share? Sa akon kaugalingon, na-experience ko before sa confession, siyempre ara gyapon ina ang kahadlok. Nahadlok ka, ay, basi kun maakigan ako ni Father, basi kun maglain ang iya nga panulok sa akon. Ara bala ang mga tinaga sa pamangkutanon sa kaisipan mo nga. Isugid ko ayan, o kung hindi. Ay, pero sa piyak sang tanan, antes ako naga-confession, nagapangamuyo ako anay kadaya. No? Samtang nag-atubang ako sa crucifix, mabatyagan ko na lang ina nga hambag ko Lord, mura ginhambag ko pirmi nga buligi ako masugid ko ang insakto. So nagaturo ina nga akong luha, mabatyagan ko na ina nagaturo na akong luha no. Kay gusto ko madula ang kabugat sang akong ginabatyag. Pero sang time nga kumpisado ako kay Father, amat-amat, daw ginpahid man lang adto sa akon nga daw kadasig nga nagmag-an sa imong tagipusoon nadula ang ginabatyag mo nga kabugat kag amo ina makatulok ka sa matuod sa crucifix nga insakto makakadlaw ikaw sa imong nga mga kaupod nga wala sang hindi fake no matuod-tuod nga kalipay mabatyagan mo baga lumatumbo ka sa kalipay nga naghawan ang sulod sang imong nga tagipusoon ang kaga mabatyagan mo ina ang kapatawaran nga imo nga ginapangayo no hay kun makasala ka may sala ka nga mahimo ang kabugat kag makahambal kasi imong kugalingon nga bisan ano ko kapag pangabuhi waay ginadimalas ako hay may sala pa ako na nga nahimo. So, amugid ina ang mga palatyagon. Pero pagkatapos sina, basta ang mga muyo lang, amo na ina ang akon nga shield no, sa akon pangabuhi bilang tumuloo. Yes, so sister, ikaw yung Sister Rosalie, mala ikaw man iduga nga experience manimo no? Before and after going to confession, ano man ba lang imo nga nabatyagan no? Abawo gidi na kulbaan kaw, nahuya kaw, nabasi bala ko no ang imong isugid na sala, ipang sugid-sugid man pero na-experience ko daw hindi man. Kaga kung makasugid ka doon ka imong mga sala, daw ya pamatsyag mo naghawan-hawan doon imong kaugali ang imong nga tagipusoon. Ilabi na gid kung ikaw ang tao na ginhimuan mo sang sala, imo man nga pangayuan it pasyensya. Tanan kita na tawo hindi perpekto, tanan kita may mga sala. Bisan anuhon ta pa ang himuon, bisan permi kitang magpangkonpisar, may ara pa ginagapabilin. Kay bisan sa panulok ta lang, makahimo kita sang sala. Amo lang dama. Yes, no, sister, no, tama ina. Actually, sang ako nagpangumpisar man, no, wala ako nagumpisar sa Pontevedra. Huya man ta, no, kaangay ni huya man ta. Kay actually, basi, maglain ang panulok sa ako ni Father. Basi magbago ang iyang impression sa akon kung mabalaan niya ang mga nahimo ko, no. Pero actually, hamba ko gani, hindi ako dapat magkahuya, no. Kay ang Dios nalipay sa isa ka makasasala nga nag-admit sang iya sala kag nagapalapit sa iya. So una reminder ko man sa kaugalingon ko galing syempre bilang tawo panumdumo naton what is the impression sang aton isig kapareho sa aton. Ano bala ayhan ang ihambal nila sa akon kung mabalaan nila. Nahuya man ko magkumpisar to sa Pontevedra, it's because kay nagaserve ako sa church, no? Do halos kilala mo na ang pari nga kumbaga bisan gabulos-bulos sila kay nagadugay sila nagaupod ka mo. So na ano ka man pero kung kay isa kay daw friends naman lang ka mo kung mag-istoryahan na gani ka mo syempre bisan informal nga nasugid mo naman no nakahibalo naman na sila pero lain gid siya nga we confess sincerely and wholeheartedly sang aton nga sala nga nahimo no sa aton nga Ginoong Dios diri pa ko sa katedral nagkumpisar.
Ambot siya to si father. Cute nga pare. Ambot lang, kung maalala niya ko, pasad to. Actually, damo siya ginpamangkot, ganito yun sa ako ni after nga nabatian niya kung ano tong sala ko. Damo siya sang mga palamangkutanon, pagid nga amuna. Siyempre ako pag naumpisahan ko na istorya, way na kuya nahuya. Kaya sa panumduman ko, ang kaistorya ko, hindi pare ni. Sige, ang Ginoong Diyos ini akon kaistorya. Hindi niya pare. Amo na nasa mind ko. So, kumbaga, na-istorya ko siya tanan, nagkahibi na ako. Kay gusto ko mag-start sang panibag-o, sang akon nga kabuhi, nga tinlo ang akon nga heart. It's because kalainon man, no? Nga magpanudlo ka sa iban, nga balaan mo sa sarili mo. Hindi ka worthy. Kagkalainon man nga sa adlaw-adlaw nga nagalinakat ka, may ginakarga-karga kang kabugat sa imo tagipusoon. So, hindi mahapos ang mag-confess ang sala. Pero kung naumpisahan mo na actually, do wala na malang, during the mass, kung ga-attend kita, no, dira pa lang gani sa paghambal sang pare nga bago siya mag-start sang misa, no, nga inang balang, I confess to the Almighty God, di ba la? Nagahambal na kita sinadira. So, kung may ara kita sang magagmay o kung binyalsin, dira pa lang napatawad na ina. Pero, isa gid ka requirement sa aton nga dapat nga magkumpisar gid kita sa aton mga kaparian. Especially, no, kung nakahimo kita sang mortal nga sala. Hindi ta mahuya ginhimo ta to. Tapos karon kinahanglan ta sang absolusyon sang sila nga sala, mahuya-huya kita. Tanan kita alalangay sa mata sang aton nga Ginoong Dios, no. Sula kita dapat sang ikahuya sa iya atubangan, no. Maayong gabi gid, no, kay Brother Franz Joseph Espinal. He is watching sa aton subong nga gabi. Kay Doy Arthur, good evening. Good evening watching from home. May God bless your sharing and inspire everyone. From Brother John Paul Murano Galiasa. Watching from Park Apartment, no? Si Brother Franz ato siya gali sa Park Apartment. Good evening from Santo Rosario Dumalag, Capias, Lerina Figoro Fontanilla. And St. Mark Community sends our prayers and support to the three of you. May your sharing bless and inspire everyone who is watching from St. Mark, the Evangelist Mission Station, no? And mga sister ko, batch 26, ara ka mo sa Spirit FM, maayong gabi dyan sa inyo. From Charlita Angcafelongco. Good evening, Brother Jacob. Good evening, watching from St. Mark the Evangelist. Madahugid balatana ang taga-tapas. Good evening, Auntie Maria Lee. Lakip man ang imo mga kaupod. God bless us all. From Emmy Galiasa, Lesita. Good evening especially to Auntie Maria Lee. Auntie, we're so proud of you. Maymay Galiasa, Soldevilla. Your agot is so proud of you, Mama. I love you. But sino bata ni man? Jacob Morano Galiasa. Good evening po sa tanan watching from St. Mark Mission Station. Proud of you, Auntie Annalisa, Auntie Rosalie, and Auntie Maria Lee. Your St. Mark family is very proud gid sa inyo nga tatlo. From Antoinette Cabukos Suganog. And good evening mga kaalagad kag mga ka-best friend. Shout out lang sa cousin ko nga silang Ging sa Las Peñas. Maayong gab-igid. From Glenn Borja Barolo. Good evening mga sisters in Christ kag kabatch 26. The Holy Spirit will guide both of you on your mission. Ang Ginoo nagagiyagid sa inyo nga yara kamo sa maayo nga lawas kag panghuna-huna kag ilayo sa malaot. And tugas sang kadulom, no. Ini nga mensahe naghalin kay Sister Angeline Javier. Madamo gid nga salamat, no.
And Irma Biton Rentoy, good evening sa tanan. Kag sa akon, gwapuhon nga utod. Rains J4, doy. Ang ginachat ko sa imo, sabtaman, balaan mo na gidna. Happy Valentine's Day, ayaw pag-date. Mayong gabi sa tanan. This is from, Onyerap Oroduet. Ay, Chudoro, ano po? Ayun. Brother Chudoro Pareño, maayong gabi po. Maayong gabi man, Sinaida Jore Andrada. Batchmate 26, kag upod ninyo nga taga-alagad sang Spirit FM Rojas. Sa imo mama ayong gabi from St. Vigilius Parish, San Roque Dumalag, Capiz. Sister Sherlita Angka Filongco. Maayong gabi po, sister. From Mary Grace Castor Hiromiano, maayong gabi. Good evening, Auntie Maria Lee from Mylene Hicoli Basa. Good evening, watching from San Miguel, Ilaya. I'm so proud of you, asawa ko. From Kitalig, Sunny Havines. Good evening, watching from Alibunan, Kalinog, Iloilo. Shout out kay Mama Gablooming from Aubrey Habines. And, sino ba ito? Berub Sulik. Selo siguro ni apelyido ni man. Berub Sulik. Good evening to all watching from Daga, Panay, Capiz. Maayong gabi po. From Almar Bintorado, maayong gabi sa tanan. Watching from Poblasyon Tabuk, Panay, Capiz. Sa tanan nga taga Panay, mga paryente ko dira, family biyako, maayong gabi gid sa inyo tanan. Alagbay Melody, good evening my sisters in Christ. Watching from Luktugan, maayong gabi gid sa inyo tanan, no? Sa mga utod naton nga padayon gyapon no nga naga-watch dira sa aton nga live sa Subo nga gabi. Maayong gabi gid sa inyo tanan, pero I know ang aton nga mga pamatanon sinibisi na sang panumdom kundiin sila ma-date sa February 14. Kag tomorrow, balaan ko hindi na sila maghalin sila mga balay nga man. Kay para sa Ilaya, tomorrow is Friday the 13th. Laban, hindi na sila magwa sa ila mga balay. Kay syempre, gapatigid na sila yung malas. Ang numero nga 13, lalo na kung matapat ini sa Biyernes nga adlaw. Wala ya balas ang malas. Kung oras mo na, oras mo na. So, hindi na sila boss magwa-guwa. Sa 14 na sila magwa. Ako ya, buwas ko ya ma-date buwas ko ya ma-date February 13. Friday the 13th nga Siyempre, ang tanan niya nga inadlaw ya. Kag, ang anong man na nga pizza. Adlaw na ya sang Ginoo. Wala ya sang may malain sa Friday the 13th. Kay ina ya adlaw gihapon nga ginhatag sang Ginoo sa aton. Dapat naton ina pasalamatan, no? Sa ma-invite sa akong date, ay te, buwas lang kita ya ma-date Hindi ako available ya sa 14. Alright, ang ikapat naton nga pamangkot, no? Sigurado nga madamo gid sini ang makarelate, ambot lang. Hindi bala kadamuan sa aton magkumpisar sa una daw natahap kita. Kag nahuya, ti amo ganito kaina, no? Hala nato, no? Dumay kahadlok pa kag kahuya. Kay basi akigan kita sang pare kung magkumpisar kita. Nagapati bala kamo nga isa ini sa mga discouragements sang yawa sa aton para hindi na lang kita ya magkumpisar. So do you believe nga ini bala, no? Pamaagi lamang ni Taning. Kilala niyo si Taning? Agod nga hindi na lang tayo magkumpisar. So tanan ginaya gamiton niya nga pamaagi ay nang iya ka kung ano nang imo nga guilt, tapos ang kahuya sa imo, ang kahadlok, tapos kutikan niya kada pinati kasi na kumpisar ka imo da sa pare nga makasasala pa na gani isang sa imo.
Ang una akong kaisa, no, med mayat ginayabi isi taning mahimo iya pamaagi para ma-discourage ka. Inabalang ko isa nga, ginapanumdum mo na nga obrahon ko na ni. Kaya amo niya ang tsakto, amo niya ang dapat, amo gini ang makapaayo para sa akon kalag. Hay, pero angan-angan, iya ka naman dayon hutikan sa dulunggan mo nga. Hindi, kahuluya, bala na. Chismison kasi niya karon. O, saya mo na. Teka pati, bala ka mo mga sisters. Ngayon na balang kung kaisang aton nga pagpangduha-duha. Ang aton nga kahadlok, ang aton nga kahuya. Pamaagi lamang ni taning. Agod nga ipalayo kita, no, sa aton nga Ginoong Dios, no? Gapati kasi na Sister Lee. Oo, ma'am, gapati gid ako sina kay gina-discourage kita sang yawa nga hindi ka magkumpisar. Mahuyaan ka kung magkumpisar ka, mo bala. Tapos feelings ang mga tao nga nagalantaw man sa aton. Kuro kumpisar nga makasasala man gihapon. Mo bala, ma'am, no, madasig. Pero ang akon lang bala nga sabat dira sa mga nagakriticize sa aton kay ang tao nga nag-aalagad sa simbahan hindi baladay asandat mga santa or santo, no, makasasala kami. Amo gani na nga na sa Marcos 2:17, ang mga tao nga wala sing balatian, wala nagakinahanglan sang manugbulong, kundi ang mga masakiton lang. Kay makasasala ako, no, ginapaagi ko sa pag-alagad sa Ginoo, sa pagkumpisar para mapatawad ang akon mga sala. No, dugang pagin nga ginhambal sang aton Ginoo, wala ako magkari sa mga nagapakamatarong o kung wala ako magtawag sa mga nagapakamatarong sang ila kaugalingon, kundi sa mga makasasala. Mabasahan naton diya sa Marcos 2 kapitulo 17. No, so waay ko ginakahuya nga makasasala ako tungod ginaako ko ang akon sala. Way ako sang ginadinay sang akon sala, no? Ginaako ko kag ginapangayuan ko patawad sa akon isig katawo kag sa mahal nga Dios. So kung ano man ang pagtulok sa akon sang iban nga tawo, namo da bala, ma'am, nga ang samigit bala sa aton sang iban nga tawo. Nagaalagad sa simbahan pay makasasala. Hay huo gani, di ba? Sa aton pagpangadi sang Ginoo ko Hesukristo, nagahinulsol ako sang akon mga sala nga tanan, kay ikaw ang labing maayo, nga nagantos ka sang kasakit kag namatay sa krus sa paghigugma sa akon. So ginahambal naton busa, nagatapat ako sang malig-on nga dili na ako magpakasala liwat. Pero tungod kay tawo lang kita, nga madali matintar sang panulay, waay sang perpekto. So madali man gihapon kita nga mahulog sang sala. Ang importante lang para sa akon, Ma'am Omega, nga ginaako nato ng aton sala, ginakonfesar nato ng aton sala, ginapangayuan naton sang patawad sa aton isig katawo, especially ginapangayuan naton sang patawad sa mahal nga Dios sa tion nga kita nagakonfesar. No? So gani nga way ako ya natahap magkonfesar subong, no, way ko natahap magsugid sang akon sala bisan sa akon isig katawo, way ko yan natahap magpangayo sang patawad sa akon isig katawo. Kay sa dira nga paagi mapahagan-hagan ko akon nga ginabatyag, no, kag sa dira nga paagi bisan paano ang pag-judge sa aton sang iban nga tawo medyo maathagan man, no. Kay amo gida ang nagabalik-balik sa akon pensar, ma'am, no, ang sa Marcos 2:17 nga ang tawo nga wala sing balatian, wala nagakinahanglan sang manugbulong. Ang tawo nga wala sang sala, wala nagakinahanglan sang confession, no? Kag ang pinagid ka paborito ko sa tanan nga si Ginoong Hesus wala magkari sa mga nagapangamatarong sang ila kaugalingon, kundi sa akon nga makasasala. Amo lang ina, ma'am, ako naman siya. Yes, no, amen to that, to sister, no, tama ina, no. Kung wala ka matuod sang balatian, hindi mo kinanglan magpakonsulta sa doktor. Yes. Ang may mga sakit lang, amo na ang kinanglan nga magpakonsulta. Ti tama ina, no, kag regardless sa bisan ano man ang ihambal sang iban katawo sa ato, no, kadami nila nga linya
simba-simba ka. Makasasala ka man gyapon. Kulo kung pisar ka ta magyapon makasala ka man. Dogi na tunto mo lang imo ka ugalingon. Ti amo na gani no, the church is the house of sinners no. Yes. Amo na iya nga gapalapit kita ya sa simbahan. Kagamoy na iya nga nagapalapit kita sa aton nga Ginoong Dios tungod gina-acknowledge naton nga makasasala kita. Ti how about kamoya? Kay wala kamoya gasimba. Wala ka mo kakumpisar. But silingon di yung kinanglan Diyos. But silingon para sa inyo perfect ka mo. Wala ka mo yasang sala. Pero tandaan nato no, nga ang aton nga Ginoong Diyos yan, nagakalipay gidya. Kung may isa ka makasasala no, nga nagabalik no, kag nagatuad sang iya nga mga sala no. Ikaw naman niya Sister Liz, ano naman niya ang hambal mo? No, para sa akon, no, ang yawa aron ang sa aton nga tupad. Permi na siya ga nagahutik sa aton kunan para makahimo kita sang kalainan, no? Kung makahimo na gani kita sang kalainan, karami na sina nga kalipay. Hay may nadala na siya nga kalag to sa impyerno, no? Pero akagang aton man nga ang aton nga angel nagakasakit, no? Kaga wala siya hindi siya gusto nga maadto kita sa kalainan, no? So perti mag-discourage ang yawa agud hindi ka makapakumpisal sa imong mga sala. Pero para sa akon bilang isa ka tumuluo, kung natahap gid man ako sa pari no sa pagkumpisal sang una nga tiyempo, pag inatahap ako sa kapari, maadto gid ako na sa permi ako nagalakat sa Iloilo, ako na sa Iloilo sa St. Therese, dira gid ako nagaadto permi kun matahap ako sa pari ko nga kumpisaran, mangita ka sang way nga kung sa diin makatuad mo ang imong mga sala tanan nga wala sang katahap, no? Mahuas ang tanan-tanan mo nga ara nga kabugat sa imong tagipusoon, no? Sa apang sa pihak sang tanan no ang aton Ginoo. Wala man nagapabaya sa aton, no? Sa kun hantop sa aton tagipusoon ang aton paghinulsol, hindi siya magpadala siya sang instrumento nga sarang makabulig sa aton, no sa aton mga sala no aron agod nga aton nga matuad ina. Suno sa ginsuguran gani chapter 3 verse 15 nga ang kalautan pagadag-on kag ang tawo pagabayawon saya pagkahulog sang sala, no. So wala nagapabaya ang Ginoo sa aton sa tanan nga tion. Ara siya nagahulat sa aton kung nakasala kita, ara siya nga naghulat agud kita manumbalik sa iya. Yes, no, amen to that. No, ikaw naman yung Sister Rose, may ara pa bala ikaw sang idugang? Relate gid ako dyan, no? Ang yawa, sang una, sang wala pa ako makasal kay halin sa pagpamana ko, almost 23 years na nagakabuhi ako kasala. Si taning diyagid kanakon. Dang halin sang pagpagkambuhi ko, pagpamana ko, waay gid ako nagakonpisar. Kay nga balik-balik manggihapon ang akong sala. Pero pasalamat ako sa mahal nga Diyos kay may isa ka pari na nagahangkat kanakon. Manakanakon. Sa amo kadaya tindog ka imong pangabuhi, insa nga wa iti mo makasal. Tingala ko mamanar kong magpangalawat, wa igiti mo, nagaduko ka lang. Hay gali, wa iti mo makasal. Tama na himo sa tanan mo mga papilis, kag magpakasal. Ti, halin ka tumatuod, yaban ako to sagwa, sigilawag. Ginampo ko gid sa mahal nga Diyos. Nakabay pa nga ako patawaron. Ginkonpisar ko ang tanan ko nga mga sala. Kag sang ginpatawad na ako, manami ang akong pagpangabuhi. Ginbugayan ako sa mga grasya sang Diyos. Sa akong kabataan, ginbugayan man. Kag nagapasalamat ako kay halin pagpakasal, sang nakasal kami. Nagapasalamat ako kay permi lang ako makabaton sang lawas kag dugo ni Kristo.
Amo gid niya nga ginahandom ko gid na magpanumbalik ang grasya sang Dios sa akong kabuhi. Manami basta mag-aalagad ka sa simbahan. Tanan-tanan imo mabatyagan, tanan magsugid ka ka imo mga sala sa pari. Why doon ako nahadlok? Lain sang una na nahadlok ako kay balaan ko na amo mang gihapon may sala ako gihapon. Amo damang. Yes, no? Ini gidyo abi si tani most of that time wala gina siya gapahimunong. Kaya mo na iyang role diri sa kalibutan ang tilawan kita, no? Kung diin gid bala asta ang aton nga pagtuo, no? Kag ara gina siya sa moment nga kung diin to nga set na imo nga mind, ready na imo nga heart sa pagbag-o. Di dira gina saya mapasaga-saga kag tintaron ka, no? Ginapatubo niya sa aton ang bugal. So pwede niya gamiton ang bugal sa aton agud nga hindi kita makapalapit sa aton nga Ginoong Dios sa pagpangumpisar. So muna nga kung kaisa nagahambal sa aton hindi na pagkumpisar, sunod lang galing kay ang inyo Dios maluluyon kag mapanyatawaron. Sige padayon na lang anay na imo ginaobra. Sunod galing ka kumpisar. Sunod galing baguhay mo ka ugalingon bata ka pa. O, diba kung kaisa mo nagasulod sa mind ta. Gani kung kaisa mabudlay sa aton nga baguhon ang aton self tungod gina-enjoy ta pa ang pagpakasala. Tungod ginaano pa naton, gina-savor pa naton ang moment nga bisan balaan ta nga sala. Tiguon ta gyapon kay amo na gani no ang hutik sang yawa sa aton, no. Hindi magkumpisar ginanamian kapag gani na, di ba? Dira ka nalipay. Diya mo na no, hambilya, bata ka pa. Sunod galing hay tipano kung pagkaaga kwaon ka na. Wala ka nakapreparar. Tiyan mo ganina ang ginaagda kita no nga ipreparar ang aton nga kaugalingon. Kag sa pagpreparar sa aton kaugalingon, ti dapat most of the time or from time to time, naga-check kita sa aton self. Agud to nga pag-abot sang tinion nga kuhaon kita, ready kita kag tinlo ang aton nga konsensya. Kag kung kaisa ginagamit niya ang bugal, aman makumpisar ka. Hindi mo na kinanglan, damo sang tao nga makasasala. Ang pare, makasasala na. So, ginagamit niyang bugal kisa tikalon man ta, gintunto, kuya siya nga man magkilumpisar kuya sa akong sala. Way, man sa may nakakita sa akong naging himo ko tukag. Way, man sang nakabalo. Pero tandaan naton, ang confession, nagatulod sa aton sa pagpaubos. No? Admitting our faults requires breaking down pride. Ginakuha niya ang bugal, which is the root of many sins. This humility opens the heart to receiving more of God's grace. So kung nagapaubos kita, mabato naton ang madamo pagidno nga mga grasya nga ihatag sa aton sa aton nga Ginoong Dios. Di tayo madiparan kibot kita ang wala ta gina-expectar nga ginapangayo ta siya ginahatag niya sa aton. No, hambal gani no sa Santiago 4:6. Pero ginakaluuyan gid kita sang Dios. Amo ina ang ginasiling sang kasulatan. Ginasumpo sang Dios ang bugalon, pero ginakaluuyan niya ang mapainubuson. So, nang gina-encourage gid kita yan, no, sa pagpalapit sa aton nga Ginoong Dios, kag mahimo lamang na naton, no, kung wala sang bugal sa aton tagipusoon. Kag kinanglan gid ya nga magkumpisar kita, it's because preparasyon ina naton sa mga future pagid nga mga tentasyon nga magaabot sa aton. It strengthens the will against future temptation. Regular confession acts as a spiritual defense, strengthening the will to resist temptation and providing the grace to break cycles of vices, no? So, hambal gani dira, no, sa Salmo 51:10 ang nakasulat dira, no? Hambal dira, himua nga matinlo ang akon tagipusoon, o Dios, kag hatagi liwat ako sing matutom nga espiritu. So, nagapapag-un ini sa aton sa pagpangatubang sang mga tentasyon nga magaabot sa aton kabuhi kung regular ang aton nga confession. So, kumbaga may defense kita, may panlaban kita sa mga tentasyon nga aton masugata sa pang-adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi. So, anong impact sa inyo sa aton? It turns the focus from past failures to future holiness.
empowering the believer to walk in the light and go and sin no more. So amo niya no, kung nagakumpisar kita no, kung baga ini ang dala no padulong sa pagpakabalaan no, kag nagagiya ini sa aton nga maglakat kita sa kung baga amo ini ang kapawa no sa aton nga pagpanglakato no, kag dapat nga sa pag-confess naton hindi na kita magpakasala liwat kaangay sang linya no nga ginbuy-an ni Jesus sa babayi nga makasasala sa Juan 8:11. Nagsiling siya sa babayi. Nagsiling ang babayi, wala gid sir. Nagsiling si Jesus sa iya, ako wala man nagakondenar sa imo. Magpauli ka, kag hindi ka na magpakasala liwat. Sa amo nito no, ang confession sadto sang babayi nga nadakpan nga nagpanginlalaki, nga kung sa diin ginbato siya no sang mga tawo nga ato didto. Amo to dason nga nag-abot si Ginoong Jesus no, kag nagduko siya kag may ginsulat siya no sa duta, kag pagkatapos ang babae ginpamangkot niya kung mayara pa bala sang nagakondenar sa iya, ti ambas sang babae wala na, ti ambas sang Ginoong Jesus sa iya, napatawad ng imo mga sala, lakat ka kag hindi na magpakasala liwat. So amo na no, ang kumbaga amo na ang mahimo sang confession sa aton. Confession releases the soul from the heaviness of sin, returning the joy of salvation, no? So, hambal gani dira no sa Binuhatan 3:19-20. Gani karon kinahanglan maghinulsol na kamo kag magpalapit sa Dios agud patawaro niya ang inyo mga sala. Kag magaabot sa inyo ang bag-o nga kusog halin sa Ginoo. Pagkatapos ipadala niya si Jesus nga amo ang Kristo, nga iya na nga daan ginpili para sa inyo. So the soul leaves confession feeling light-hearted, renewed, and assured of God's love. So, binaagi sa pagkumpisar, naging bag-o kita nga tawo, we are being renewed, pinaagi sa gugma sang aton nga Ginoong Dios. Kag katapusan no, ano bala ang mahambal ninyo nga mensahe sang Ginoo sa Isaías 1:18? Kag ang kaangtanan sini sa sakramento sang confession. Nagapati kamo bala nga ang Ginoo kung magpatawad sipot-sipot o kung nagapati ka sa ginahambal sang iban nga kumpisar ka didto para maiban-iba na ng imo mga sala. Te ano bala no ang mahambal naton dira no sang kay kaysa mga linya ina sang aton mga kauturan no amo ginang ila ginagamit kumpisar na to o kun simba to para mabuhin-buhinan man imo sala. Kaya hambal gani dira no sa Isaías 1:18. Nagsiling ang Ginoo, dali kamo husayon naton ini bisan ano kahigko sang inyo mga sala. Limpyuhan ko ina agud mangin matinlo kamo. So do you think ang aton bala nga Ginoong Dios kung magpatawad siya sang sala, sipot-sipot gid o kung kaangay sang iban nga hambal nila maiban-ibanan lang ko no. Ano mahambal mo Sister Lee? Sa akon niya nagapati ako nga ang Ginoo ko nagapatawad. Ubos-ubos na iya, wagas nga pagpatawad kumbaga. Nagapati ako ang aton nga mahal nga Dios ko nagapatawad sa aton amo na ginahambal nga wagas nga pagpatawad. Ugaling tungod kita tawo lamang kag bisan nagakumpisar kita, nagaabot gid ang tion nga mahulog kita sa sala tungod sa pagsulay sa aton sang yawa, no? So way man ako nagapati kadang hambal kaiban nga kumpisar ka to, padag-ilang ka kumpisar sala mo, agud mabuhin-buhinan imo sala, no? Kamiya direct to God na lang kami magkumpisar kay ang ginakumpisaran mo pari man ang na makasasala na amo na ang masami nga mabatian naton sa aton mga isig katawo. Pero sa nahambal ko na gani nga di ba kung nagakumpisar kita aton ginahambal gid nga nakasala ako sa pulong, sa buhat kag sa huna-huna. Ilabi na gid sa akon mga isig katawo kag paagi sa pagpatumbaya.
pagpatumbaya sa pag-alagad sa Ginoo, pagpatumbaya sa aton mga hilikoton, pagpatumbaya sa aton mga tagsakapamilya. So tanan-tanan ginahambal naton sa mahal nga Dios. Sun gapati gid ako nga ang iya nga pagpatawad sipot-sipot gid na iya. Ugaling depende lang sa aton nga tawo nga amo gani ginahambal naton nga hindi kita perpekto. Mas ako nga hindi ako perpekto. Tawo lang ako nga bisan makapira ako magkumpisar, magaabot ang tion nga mahulog gihapon ako sa sala. Tungod tawo lang ako nga mahuyang sing balatyagon. Kag masami nga nagakahulog sa sala. Ang importante lang nga ginabaton mo ang imo sala, ginaako mo ang imo sala, ginakumpisar mo, kag ginapangayuan mo sang patawad sa mahal nga Dios, kag subong man gayon napatawad ko man ang akon kaugalingon kung nakahimo ako sang sala. So, akon lang pagasuliton atong hambal kaina sa Lucas 15 kapitulo 7. May kalipay sa langit tungod sang isa ka makasasala nga nagahinulsol. So balaan ko nga kun ako hantop nga nagapangayo sang kapatawaran sang akon mga sala sa mahal nga Dios, nagakalipay ang Ginoo sa pagbaton sa akon, kag nagakalipay siya nga ako nagapalapit sa iya, ginasurrender ko sa iyang akon mga sala. Kaysa nahambal ko na gani, tawo lamang ako nga matintar, tawo lamang ako nga mahulog sa sala, kag hindi ako perpekto. Pero paagi sa sakramento sang konfesyon, mabaton ko ang wagas nga kapatawaran sang akon mga sala. Yes, no, amen to that, sister. No, ikaw naman yung Sister Liz, ano naman yung imo ma-share? Para sa ako, no, para sa akon, ang mensahe sang Ginoo sa Isaias kapitulo 7, versikulo 18, nagapahayag sa aton nga iya kita nga mga tawo kag siya sa gihapon ang may gahom sa pagtipon kag paghukom sa aton, no. Bisan pa sa mga magagmay nga mga kasapatan gani sa iya pulong sa Biblia, ginapaandaman niya kita batok sa paghimo sang kalautan kag sa gihapon ara ang iya nga proteksyon sa aton. Kung gani sa pihak sang akong pagkamakasasala, ara sa gihapon ang panawagan sa pagbalik sa iya kag sa paghinulsol sang aton mga sala, no, kag sa paghatag sang kapatawaran sa aton mga sala paagi sa confession. So ang Ginoo nagapatigid ako nga ang Ginoo kung magpatawad sa aton sipot-sipot, no. Hindi man ako perpekto nga tawo, makasasala kag makasasala man ako sa liwat, amo ina ang akon nga pangayuan sang patawad nga hantop sa akon nga tagipusoon, kag naibaloan sa Ginoo kung ano ang sulod sang akong tagipusoon kag kaisipan. So ang tanan-tanan nga ina ang nadepende sa bug-os mo nga paghinulsol sa imong nga kaugalingon, no. Amo lang gid ina. Ikaw naman yung Sister Rose, ano ang imo madugang? Gusto ko lang idugang, no, eksakto di ang Diyos kung magpatawad, wagas, sipot-sipot gid. Pero eksakto di kita mga tao lamang, madali matentar sang mga sala, madali gid. Kag dapat paagi sa pagkonpisar, ikonpisar nato ng aton masala. Kag eksakto dadang kung nakasala ikaw sa imo isig ka pareho, dapat pangayuan mo man kapasensya. Kay ang mahal nga Dios maluluyon kag mapinatawaron. Sa ano man nga bagay, bisan ano pa kadako sang imo mga sala, kita iyang ginapatawad. Kag ang Dios kung kita ginpatawad sang mahal nga Dios paagi sa pagkonpisar aton ini ikabuhi sing himpit, kag hindi kita malipat nga magpangamuyo, kay ang Dios amo lang ang labing gamhanan sa tanan. Yes, no, amen to that, sister, no. So tandaan nato, no, mga utod kay Kristo, no, do not hesitate, no, to go to church and as a priest kung nagakinahanglan kamo sang pag-ayos sang inyo nga kalag, no. Agud to nga
padayon kita no nga kaluuyan sang aton nga Ginoong Dios no. Kagagud to nga there is an improvement o kung there is a renewal sang aton nga spiritual journey diri sa ibabaw sang kalibutan. So kinanglan gid naton no nga magpalapit sa aton mga kaparian to confess our sins no. Kaya ba naton amo ini gani ang nagahatag sa aton no sang kusog gagabakod no agud nga malampuwasan naton ang mga tentasyon nga nagaabot sa aton nga kabuhi kag ini nagapakita no nga that we are a sinner no nga nagakinahanglan kita sang kaluoy sang aton nga Ginoong Dios. Kag sa aton no nga padayon nga pagpanglakaton sang aton nga kabuhi no sa ibabaw sang kalibutan dapat na hindi kita magkalipat no nga sa aton nga kabuhi madamo kita sang mga pag-aagyan nga mga pagsulay no. Dapat gid nga kung gusto naton nga padayon kita nga nagapanglakaton nga may matinlo nga konsensya kag tagipusoon no. Let's go to confession no. Confession is an adventure of and a gift of grace no. Regalo ini no kag grasya sang aton nga Ginoong Dios to in transforming the believer from a state of guilt to one of freedom and a state of spiritual stagnation to active growth. So kung gusto naton yan no nga mangin manami ang aton nga spiritual journey, kung gusto naton nga ma-restore ang aton nga spiritual journey no, let's go to confession no. Agud to nga mangin matinlo ang aton tagipusoon kag ang aton nga konsensya. Kag tandaan naton mga kauturan kay Kristo, ang aton nga Ginoong Dios kung magpatawad sang mga sala, sipot-sipot gid ya. Yes. Wala gid na iya sang bilin nga kahit ano nga mantsa no. Kay kung baga kung nagapanlaba siya no, iya gid na iya kuhaon ang tanan nga higko. Agud nga mangin bag-o kita nga tinuga, kag mangin bag-o kita no nga tawo no sa atubang niya no. Kag bag-o kita magtakop no sa liwat. Good evening gid sa aton mga utod no. Shout out sa tatlo ko kananay from Jacob Burano Galiasa ang nagpa-shout out pala po si Duday. And good evening po sa tanan from Gibyuan Tapas Capiz, Luna Jean Tormon Halyegado. Good evening Sister Cynthia Agrigorio and to Sister Ofelia B. Panes, hello daw po. Mayong gabi sa inyo tanan no, kag saliwat luyag ko gid ipahibalo ngang amon nga lolo nga si Ramon Agi Vallejo Sr. nagtaliwan na sa pihak nga kinabuhi sa Enero 31, 2026 kag ang iya nga bangkay nahaya sa iyang puluyan sa Malik, Pontevedra, Capiz. Siya pagamisahan sa Parish Church of St. Isidore, Pontevedra, Capiz sa takna nga alas 2:30 sa hapon sa Pebrero 14, 2026 kag siya igalubong sa Mount Zion Cemetery, Barangay Malagit, Pontevedra, Capiz. Kag sa liwat, madamo gid nga salamat sa inyo tanan, sa inyo nga pag-upod sa amon sa sini nga gabi no. Kag gabay pa sa sunod upda naman ninyo kami sa aton nga pagpangalagad sa pagpaabot sa inyo sang mga buhi kag balaan nga mga pulong sang aton nga Ginoong Dios. Kaalagad, isa na naman ka programa ang aton ginupdan diri sa kahanginan subong nga gabi sang Huwebes, Pebrero 12, 2026. Sa tanan nga nagupod sa aton sa pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag kita ay kitaliwat. Sa pangalan na lang sang aton station broadcast team nga ginapangunahan sang aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi, Station Manager, Reverend Father Mark Grandflor, Technical Director, Alagad Mingming Wego, kag Technical Partner, Alagad Benny Dalida. Ini naman ang inyo mangin kaalagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Sister Omega Vallejo, kaupod ang aton mga sisters nagikan sa Banwa Sang Tapas. Sis Maria Ligaliasa, And Sister Analisa Habines. Sis Rosalie Caro. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas. Sama-sama together, always and forever. Maayong gabi, ka God bless, Pilipinas!
Mga palamangkutanon tuy sa aton pagtuluhan, igadulong sa kahanginan. Ini ang Paathag. Kaupod ang Arkidiocese sang Capiz, Capiz Archdiocesan Social Action Center ukon Caritas Capiz. Kag ang pugos nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas. Ang kamatuoran aton igapalapnag. Paathag. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga di kalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo,